Wala pa ko kapanghimuta pero hindi na maayong balita. Siguro tanan ka mo updated na kung anong natabo. Isa ka pulis, gintero ang Mag-Iloy. Tungod lang gid sa issues ang palopok. Bot na lang, do hindi ko nagrimaintindihan ang nagakalatabo. Pero antes kita maghatas sa atong awarding ceremony, siyempre manamyaw anay kita. Mga Ilonggo dira sa may Kuwait mayong adlaw sa inyo. Kag malipayon nga Pasko, kag madamo nga salamat sa inyo paglantaw, kag pagpatay nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Siguro halos sa inyo updated na sa balita. Pero sa wala pa sa nakabalo, iistoryahan ko anay kamo kung nanugid man ang nagkalatabo. Isa ka pulis. Pulis, take note. Ginsulong ang isa ka pamilya. Kaya natingilan sang ilang palupok. At siyempre, nagapreparar siguro sa Pasko ako sa bagong tuig. Nagapinalupok. Natingilan niya nga bata. Ginsulong ang isa ka pamilya. Sa kainiton sang ilang diskusyon, ililaway sila. Ining nanay, kag nga bata, ginakugos, ginapunggan mga bata nga para hindi siguro mag-away, para hindi na magkinagamo. Muna, samtang sige sila da buyayawanay ang munang tabo. Dugay-dugay, nagabot ang bata sang pulis, naga-video-video. Tapos nagsinggit ang bata nga, my father is a policeman. Baw, iniwan niya si Chay, sinabat ang bata. I don't care, Dumamo, ang pulis, ginhigh blood. Ang pulis, ginhigh blood. Kaya siyempre, genyaguta ang iyang bata. Kabalo ka mo kung anong ginhimot sang pulis? Gentero sa ulo ang Mag-Iloy. Imagine. Pulis nga tani magprotektar sa aton. Pero tanawa, ginlothang ang Mag-Iloy sang isa ka pulis. Hindi natin pagbasulo ng bata. Wala gid man mudong bata, bastos gid man ng bata. Wala pa matasan ng bata. Ara na tada. Pero ang may sala sa nakagato nga basulon, syempre ang pulis. Wala na sang iba. Kabalo ka na gid may ilinaway, may diskusyon. Nga madala ka gid sang pusil. Ano gid ang imong motibo, abi? Ano gid ang imong motibo ang adalon nimong imong pusil? Pahugon sila. Kag kun may mahambag man sila, tirohon sila. Insakto balay na. Hindi. Demonyo, sapat kasi batasan. Ginaabuso ninyo inyong otoridad. Kaya siyempre kamo ang may power, ginaabuso ninyo para makalamang kamo sa ibang tao. Hindi na insakto. Tandi ko na mumula na imong gusto. Sparring, tapong ulay. Pasampok konta ka mo. Boxing, kamo na. Untat na kamo ka mag-isipay sang bukol ninyo. Tingabi luthangon mo gidya. Tapos ara ka sa atubang sang anak nimo. Ano klase amay? Demonyo klase amay. Diyos ko. Ano ginatugdo mo sa bata nimo? Gani sa amo sitwasyon, daw gusto na akong ibalik ang death penalty. Tirohon sa tubang sang damo sang mga tao. Amo nang kakadapat subong. Kaya nga mga tao subong to, hindi na insaktong paminsaron. Ganun dapat exampulan para magkaladodla ang mga tao. Kag hindi na pagliwaton, hindi naman pagsundon. Ay Diyos ko, wala pa ta kapanghimuta. Amo na ning balita. Ay ang buot na lang sa inyo, kakalatabo sa inyo. Padamo isang problema, madugang pa kamo. Ay ang buot. Death penalty? Saan ako pa maabot sa Pilipinas? Doon nahidlaw na mga tao sa inyo. Wala ba batsyag man?